Halos 1,800 ka ektarya sang katubuhan sa Negros, Iloilo kag Capiz ang apektado karon sang peste nga ginatawag nga RSSI. Sa datos ng Sugar Regulatory Administration as of May 29, may ara sang 1.7 ka ektarya sang katubuhan ang naigo sang may ara sang 1,788 ka mga ektarya sang katubuhan ang naigo sang red stripe soft scale insect nga peste. Pinakamalapad nga area nga nahalitan ang yara sa Central kag Northern Negros, 880 hectares. Kag nagasunod naman ang South Negros nga may yara sang 765 hectares nga nahalitan. May mga katubuhan man nga apektado sang RSSI sa Negros Oriental, Iloilo kag Capiz. Sunod sa SRA, 869 ka mga sugarcane farmers ang apektado. Ang CONFED ang nagapanawagan na sa SRA kag Department of Agriculture nga tutukan ang RSSI infestation. Kung tani sunod sa CONFED, magapatuman sa dikang ang mga ahensya para matapna ang paglapda kag pagpanghalit sang amo nga peste. Sunod naman kay DA Regional Director Albert Barogo, nagaulat siya sang datos gikan man sa SRA. Pero ang mga mangunguma nga apektado sang RSSI ang dapat makig-angot sa mga MDO kon mill district offices bangod ang mga chemical kontra sa RSSI ang yara sa siningang mga talatapan sa Baez City sa Negros Oriental. Ginapatuman ng spraying sa mga apektado nga katubuhan sa idalom sang Baez or Sumco. Ang akon sinang advice nga sa ila is ang farmer nga affected makipag-coordinate properly sa MDO nila kay as far as support subong sa SRA naka posisyon sa mga MDO ang mga chemicals nga ginagamit nila para sa RSSI.